Para sa magapangita sang trabaho, magahiwat sang Summerfest Job Fair ang Iloilo City Peso sa Abril 22 sa diin masobra 50 ka kompanya ang magapasakop. Maayo nga balita para sa mga nagapangita sang trabaho. Magapatigayon sang Summer Job Fair ang Iloilo City Peso sa maabot nga Abril 22. Hiwaton ini sa Robinson's Fountain Area, humalin alas 10 sa aga, tutob alas 4 sa hapon. Suno kay Iloilo City Peso Manager Gabriel Umadhay, madugay man nga wala nakapatigayon sang face-to-face job fair bangod sang safety protocols. Ini ang first time naton nga maghiwat sang face-to-face nga job fair sa tuig 2022, and ginpasugdan na kita sang dole, and it's because nga ginpasugdan na kita mag face-to-face, no, may ara kita masubra sang 50 ka companies nga ga-partner sa aton. May tatlo kita ka category sang companies, may BPO company kita, may ara kita nga local company, kag may ara kita overseas nga mga companies. Para sa BPO companies, mayara sa duwa ka work modes, ang work from home kag ang on-site program. Bukas man ang mga local companies para magbaton sa mga trabahador matapos magbukas ang mga negosyo. Mayara man sa employment para sa abroad. Open kita sa mga nurses, sa mga teachers, sa mga physiotherapists. Arita na ni may kita nga available nga mga jobs, hindi lang sa UAE but at the same time sa mga western countries natin. Para sa mga aplikante, magdala lang sang resume o kung updated biodata para mahapos ang pag-apply sang trabaho. Gina-imbitar ko gid ang aton nga pumluyo, mag-attend gid sa aton nga job fair. Ini ginahiwat nato ni para nga connect ang aton nga mga pumluyo sa mga employers nga nagapangita man sa mga empleyado. Maghanda man para sa interview, bagod may mga kompanya nga nag-hire on the spot. Makabulig man nga manginhanda sa maabot nga Abril 22 para sa Summerfest Job Fair sang Iloilo City Peso. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Bago nga bike lane makitaan sa Barangay Buhang, Haro. Clearing ginahimo para magamit na sa mga siklista. Back-to-back gold ang Iloilo City sa nagligad nga tuig bangod sang kadalagaan sa Bike Lane Awards kag Mobility Awards. Pamatuod lamang ini nga ginakilala na ang mga inisyatibo sang lokal nga panguluhan para mahatagan sa importansya ang ikaayong lawas sang pumuluyo pinaagi sa pagbisikleta. Subong nga 2022, may bago nga bike lane nga gina-develop ang syudad sa Circumferential Road, partikular sa Barangay Buhang, Haro. Suno sa alkalde, ginaubra na sang beautification team ang pagpatahom sang lugar. Ang bike lane ni ara sa Circumferential Road sige na ni sa bilog nga Circumferential Road. And ang mga tanom ay nadala sa project cost. Amo na ang city government amo nagapangita da sang itanom naton, may mga kahoy kita da nga gintanom. May ara man bugambilya, may ara man nga palmas. Magluwas sa mga tanom nga ibutang, nagapati ang alkalde nga makadugang ini sa pagpatahom sang syudad kag mangin destinasyon para sa mga bike hobbyist. Personal man nga nakita ni Mayor Treñas ang lugar ka nagdayaw sa katahom sini. So sige naton da nga tanom. I think nakaagi ko to kay nasang aga. I think it's a very nice place because that will add to the bike lanes of Iloilo City. Handom ni Mayor Treñas nga mangin bike friendly ang mga dalan sa bugos nga syudad. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.